Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Linibo ka mga bikers ang ginalauman nga magaupod sa Bike Festival nga igapatigayon sa Iloilo City sa masunod nga bulan. 2014 sang ginsuguran sang pila ka grupo ang pagpatigayon sang aktibidad para sa mga bike enthusiast. Ini ang nagtulod para sa Iloilo City Government nga magdihon sang mga ordinansa kag magbutang sang mga bike lane. 2019 sang ginorganisa ni Mayor Jerry Treñas ang pagpatigayon sang Iloilo Bike Festival. 2020 kuntani ang target sini apang bangod sang pandemya, ginpospone ang kahiwatan. Sa palaabuton nga Abril 9, 10 kag 11, dayon na ang Bike Festival. Sa Abril 9 ang Grand Fun Day. Pagasuguran ini pinaagi sa 10-kilometer bike ride. The route of the Grand Fun Ride is in the diversion road. It will be closed from 6 to 8. It will be only a window of 2 hours so not to disturb the riding public. It will start in the Mega World Park Square, and it will go to Diversion Road, turn right to Diversion Road, and turn around the foot of the bridge in the Diversion Road, going to at the end, which is around in the vicinity of the Ford Motors. Pagkatapos sang fun ride, mabukas ang food fair na pagasundan sang pagsugod man sang industrial exhibit and exposition. So there will be suppliers of bicycles, bike parts, shoes, apparels, and almost everything related to bike. Manging kabahin man sang aktibidad ang Porma Bisikleta Contest o kunang patahom-tahom sang bisikleta kag bike symposium sa diin pagaistoryahan ang present kag future sang pagbisikleta sa Iloilo City. Sa adlaw nga ini, ginalauman ang pag-abot ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Sa Day 2 sang event, may bicycle tour. Diri pagaagyan ang matahom nga murals, museums, kag tourist destinations sa Iloilo City. May artwork exhibit man sa Iloilo Museum of Contemporary Art sa diin sarang makabakal sa mga painting sa mga Ilonggo artist. Sa last day sang aktibidad, ang Family Fun Day. May nakapreparar nga event nga pwede pasakupan sang kabataan. Gimpasiguro sang organizing committee nga mo ang meetings, incentives, conventions and exhibit center nga pagasundon ang mga health protocol sa pagpatigayon sang kahiwatan. PSTMO and the group of Jack Punlo and our compliance officers will see to it that the people are going to be distanced and wearing quarantine protocols, with the masks, and of course there will be alcohol available. We see to it that we will not contaminate each other. Kapin 5,000 ka mga bikers ang ginalauman nga magapasakop sa Bike Festival. Ang registration paghahiwaton sa pagsugod sang kahiwatan. May mga paraffle man sa diin sarang makadaog sang dalagko nga mga premyo. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City magatukod sang mangrove nursery sa Barrio Obrero Lapuz. Nag-ugyon na ang pribado nga sektor sa mangrove reforestation program sang Iloilo City Government. Ginalauman nga mas mapadamo pa ang kompanya nga magabuylog diri. Gani subong pa lang, ginahandaan na sang Iloilo City Agriculturist Office kag City Environment and Natural Resources Office ang pagpadamo sang mangrove seedlings. Ang target, 45,000 nga seedlings kada tuig. Aside from the two nurseries the city have, we have also we are on the process, on the process na kami para MOA signing with DNR for our production of mangrove propagules or mangrove seedlings, and that will be located in Barrio Obrero. Pinaagi sini, mangin mapos na kag indi na magpalayo pa ang talatapan sa tion kinahanglan na magtanom sang duga nga mangroves. Dako nga bulig ang mangroves sa paghatag sang malimpyo nga hangin.
Importante man ini sa pagpadamo sang marine resources. Ini ang rason nga naglunsar si Mayor Jerry Treñas sang mangrove reforestation sa Iloilo River Esplanade. Very obvious na when the time we need it, it's always available. That's one. At the same time, we know what we want. And then we cannot just go around and kato sa Davao, kato sa Luzon, kato sa kundi in the end, na ma-order pa ta, malayo pa bala. So it's available and of course, we have some people working on this kind of project, continuous ang ilang work. Samtang, magluwa sa mangrove nursery, plano man ni Dairit nga magpatubo sa mga kawayan sa nursery sa Kaingin, La Paz. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol.